padayon ng istoryahan na dapat mamhangpan pag edad mo 30 anyos pasaka. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Disyembre 9, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Sa detalye sa aton mga balita lokal. Ginkompormar ni Attorney Cesar Distrito, Legal Counsel ni punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tangub, nga ila na nga gin-file kahapon nga adlaw Huwebes, Disyembre 8, ang motion for reconsideration sa talatapan sang Ombudsman. Suno kay Distrito, ining aksyon legal o kung legal remedies ang kampo ni Villarosa, ang ilaging patigayon officer nga may yara pa kunta ni Sampila ka mga inadlaw nga nabilin nga panahon antes ang intalana nga deadline. Kumpiyansa man si Distrito nga magapabor sa iya kliyente ang desisyon sang Ombudsman sa palabuton. Liwat man nga klaro ni Distrito nga hindi graft and corruption ang kaso ni Villarosa, kundi nangin kabahin lamang sa iya performance kag duty sa tuyo nga mapalapad lang ang dalan sang Romulo Drive sa barangay Tangub. Dugang pa ni Distrito, klaro man sa ebidensya nga street lot ang natindugan sang ginguba nga kudal, kag nagpasugot man ang tag-iya sang balay, bangod ini ang nagbaton pagani sang financial assistance alin sa barangay. Suno pa sa abogado, layo naman ang lote nga napanagiyahan sang nagaserbe tag reklamo kag wala man na ini nahalitan sang ginpatuman nga clearing operation. Pagklaro pa ni Distrito nga na-dismiss na ini nga kaso sadto kag sa idalom sang pulisa ini ang hindi na pwede pa nga iapilar sang tagreklamo paagi sa pag-file sang motion for reconsideration. Natapos na namon sang legal team ni former councilor kag Kapitan Noli Villarosa ang amon nga motion for reconsideration, and this even though nga layo pa ang deadline, we immediately filed it before the office of the Ombudsman para nga madesisyonan sa gilayon. Ang kabahin sa pahayag ni Attorney Cesar Distrito. Aprobado na sa Saguriang Panglunsod sa siyudad sa Bacolod ang 6 ka bulan nga suspension bato kay punong barangay Joseph de los Santos ang barangay 16 base man sa unanimous nga desisyon sang konseho sa ilang regular nga session. Sino kay Councilor Al Victor Espino, chairman sa Committee on Laws and Ordinances, ang rekomendasyon sa iya komitiba nga ginupdan sang konseho ang ginbase sa mga ebidensya nga ginpresentar sa matag reklamo bato kay de los Santos. Dugang pa Espino nag-agi sa proseso ang amo nga kaso sa diin ginatagan man sa oportunidad ang magtimbang nga bahin sa pagpresentar sa ilang mga position paper. Suno pa sa konsehal na pamatud-an sa iya komitiba nga mayara sang klaro nga violasyon ang kapitan kung nga ini ang ginpapanaugan sang amo nga desisyon. Ginklaro man sang konsehal nga labing una ini nga natabo sa Bacolod sa diin ginpamatbatan sang konseho ang isa ka opisyal nga ginreklamo. Sinabaluan nga nag-ugat ang administrative complaint sa pila ka mga opisyales sa amo nga lugar batok sa ila kapitan bangod sa delay nga pag-release ng ila honoraria, labi na ang reklamo nga falsification sang 2021 annual budget sang barangay. Nakita natin nga blatant na gito. Kung ang evidence was very, very already glaring, without a doubt, nga makita natin nga gin-ubraya sa iya kaugalingan mismo mga barangay, na binagid ang pag-falsify niya sa ilang budget, at ang annual budget nila sa barangay. Ang ebidensya is very, very specific, no? Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Councilor Al Victor Espino. Sa ibang panaton nga balita lokal, magaserbe nga wake-up call sa PIDEA Operatives Western Visayas kay iman pa ang pag-aresto kay Enrique Gumba Lucero, chief sang PIDEA SDO sa Taguig City, kag anong pa ka mga operatiba matapos nga nangin target sa anti-illegal drug operation sa tuntiligdan nga Martes, Disyembre 6 sa opisina sa PIDEA SDO sa barangay Upper Bikutan sa siyudad San Taguig. Sunod kay PIDEA 6 Regional Director Alex Tablate, ginatugyan na sa mataas nga pamunuan sang PIDEA sa korte ang kasong inatubang sang 7 ka mga operatiba matapos nakuhaan sang balor 8.5 milyones sa pesos nga balor sang shabu sa bypass operation ng patigayon sang otoridad. Duga pa ni Tablate, hindi dapat pamarisan ang 7 ka mga nagkalaresto bago nagkaguba isini sa imahen sang ahensya labi na sa mga PIDEA operatives nga seryoso kag aktibo nga nagapag-angot kung nagapag-away kontra illegal nga droga. Ginpahayag man ni Tablate nga 2018 umpisa nga nagpungko ini bilang PIDEA Regional Director, wala bisan isa sa iya mga operatiba nakalapas sa lihi labi na sa war on drugs.
Nagtambong si PDEA 6 Regional Director Alex Tablate sa pagsinapol sang pila ka mga miyembro sang Law Enforcement Agency sa Western Visayas para sa Regional Law Enforcement Coordination Council o kon RECC nga ginpaunahan ni PRO 6 Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco sa Camp General Martin Delgado sa syudad sang Iloilo sang Miyerkules. Suno kay Tablate iya ginpresentar sa pagsinapol ang anti-drug campaign sang PDEA na lakip ng status sang illegal drug situation sa Western Visayas. Ginpasalamatan man ni Tablate ang mga kapulisan sa PRO6 sa pinasahi nga relasyon sa PDEA kag pulis bungod sa epektibong koordinasyon sang magtimbang nga ahensya sa pagpakig-away sa illegal nga droga sa nasambit nga rehiyon. Nagpabutyag man sa pagkadismaya si Attorney Ray Gorgonio matapos nga wala gintugutan nga makabisita ka mag-istorya ang iya 5 ka mga kliyente sa Gihulngan District Jail. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahig ni Gorgonio, tuyo sinikuntani nga magbisita sa iya mga kliyente para mapahibalo ang dalagan sang ilang mga kaso. Apan suno kay Gorgonio, wala siya gintugutan ni Jail Warden Chief Inspector Ebelino Escanio bangod sa ginapatuman nga pulisa nga nadalian ang abogado kon miyembro sang pamilya nga makabisita sa mga preso. Suno kay Gorgonio, naghalog na karon ang COVID-19 restriction, kaangay sang oportunidad o kung sa kaangay sang optional nga pagsuksok sang face mask, kag handa man sila nga magsunod sa health protocol, kag sila bakunado man kag may dala pa nga face shield. Dugang pa sang abogado, ginpahibalo sila sang jail warden nga magpadala sang sulat sa regional director sang BJMP para magpangayo sang permiso. Suno pa kay Gorgonio, naghimo na sila karon sang legal nga aksyon pagi sa pagbasaka sang kaso sa masunod nga semana batok sa jail warden. Paatag ni Gorgonio, kinamatarong sa kliyente nga magsugilanon sa iya mga abogado. Chief Inspector Ascanio, sabi niya may policy daw sila na hindi inaalaw yung mga any lawyer saka any member of the family to visit mga detainees. Sabi ko nagluwag naman na yung situation. Ang kabayan sa pagpahig ni Attorney Ray Gorgonio. Nag-surrender sa mga otoridad ang isa ka miyembro sa underground movement sa mga rebelde nga grupo sa Southern Negros las 3 ng hapon sa itong Martes, Desyembre 6 sa Hacienda Puno nga Barangay Kapitan Ramon, syudad sa Silaya. Ang nagsungka nagaedad sang 50 anyos kag tumandok sang Barangay Tapi sa syudad sang Kabankalan. Suno kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Silay City Police Station, hungod nga wala ginhingadlan ang nag-surrender para sa iyang seguridad. Pagpahayag ni Daroca, may nagserbe nga middleman sa pagsungka sang rebelde. Ginsungka man sini ang isa ka unit sang sulpak kag rifle grenade. Ginklaro naman ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga hindi pa kinanglan sa karon ng pag-hire sang bago nga mga drivers sang government vehicles sang gobyerno provincial. Inibisan pa nga gin-terminate ang kontrata sang 12 ka mga ambulance drivers sang Provincial Disaster Management Program Division. Suno kay Diaz nga sa tiyon nga mag-hire sa mga drivers sang gobyerno provincial, ila obligasyon ang mga obligahon ang mga aplikante nga dapat may National Certificate 2 sang Technical Education and Skills Development Authority kung TESDA. Dunga pa ni Diaz, gusto lamang ipasiguro sang gobyerno provincial nga nagasunod sa mga pulisa ang mga empleyado. Sa nagligad nga adlaw, gin-terminate ang kontrata sang 12 ka mga ambulance drivers sang PDMPD bangod sa atrasado nga pagsumite sang trip ticket samtang ipasakaan sang kaso nga grave misconduct ang isa pa ka driver nga regular employee. Ang NC2 sang TESDA ang para sa mga learners nga interesado apang wala sang formal education background. Ini nga kurso nagatuyo agud mabuligan ang mga estudyante nga maka-operate sang light motor vehicle sa idalom sang LTO restriction code. We're trying to upgrade, professionalize the MPD. That's the only thing that we're trying to do. So those who do not want to go towards that direction, we have to discipline them. Damage dira, no? In terms of funds na go to waste. Number 2, ang aton reputation sa suppliers, igawin. Ang kabayan sa pahag ni Attorney Refrando Diaz II. Nasapuan nga patay sa sulod sa isa kapayag ang isa ka lalaki pasado las 5 sang kagahon sang Miyerkules, Desyembre 7. Ano patay ang ginkilala kay Dante Cabasingan, 50 anyos, kag residente man sa among lugar. Pasado las 8 sang aga sa nakabaton sang tawag ang kapulisan gikan sa isa ka concerned citizen nga nasapuan patay si Cabasingan sa sulod sang iyang payag. Suro kay kagawad Joselino Espina Jr. nagabalatian na nga daan si Cabasingan. Sa nga ginosisa sang kapulisan wala man sang pila sa lawas si Cabasingan kag ginapatihan sa kapulisan nga wala sang foul play ang kamatayon sini. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:09.
Pagsaka sang presyo sang pula nga Bombay, ginapangitaan na solusyon sang Department of Agriculture. Samtang 11 milyones ka maplaka sa motorsiklo kag 92,000 ka lisensya sang mga drivers iga-issue sang LTO. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas ay kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Check is brought to you by HCS. Okay, good morning liwat mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na dira sa naga-monitor sa Facebook, Miss Georgia Gargasiran. Good morning dira sa imo. Cheers to the world of coffee. Melili Oligo, good morning man. Sa kay Stella Maricelis, kay Jingjing. Si Jingjing muna si ko, no? Si Miss Lisa Joy. Miss Lisa Joy. Yes, Elon Amoroso. Si kumari ko Teresa Linacayaw is still watching. Jo Marie Macariola Estelioso, good morning man sa imo. Baby Gregorio Yulo. Yes, good Kay morning. Daywing, Wings Kelly Morales, may aga dira sa inyo. Kay Natnat, kay Abi, kag kay August. Remia Garcia from Barangay Pahanukoy. Dennis Duastro, good morning man. Sol Lama Barnacha. Yes. Sa Wadika, Bacolod, TGIF. Ray Martin, watching from Barangay Handumanan. Sa kay classmate ko da, Desandra Bulior Magallanes. Good morning man. Sige, Action Doors. Good morning man kay Carmen Chus, Yason Beboso. Good morning dira sa may Barangay Abuanan. Kay Reynaldo Novis dira sa may Barangay Batuan, Valladolid. Good morning sa inyo. Speaking of Valladolid, ari man si Miss Rona Regida Trava.
sa may Valladolid District Hospital siya nagapamati. Morning na ako no kay Tatay Teddy Kag happy 5th birthday kay Toto Yuki. Happy birthday, Yuki! Happy birthday, Toto Yuki. Kay Ray Flores Barrioga, good morning man. At Tia Kim Ating Iriman, good morning sa imo. Kay MJS Candido Keldore, good morning man. Vanessa Mayo, good morning Ma'am Van. Kapag invite sa Action Boy, maupod ako na sa party bus. Ay. Duwa lang alam. Agya lang kami mga lasutso Oo. Pwede? Mga alas 8:05 lang kaya para ka-prepare man ta. Para ka panaog ta. Oo. Kaya do 4th floor pa ni Si Action Boy, kinanglan niya pa ni maghinay-hinay. Ba. Kasi lumbaan ta pa ka. Wow. Sana all. Kaya, ano naman, paano ni basahon? Ning Lisa Alonsabe Pedero. Verte ba? Good morning, nandra sa imo Kay Runner Aldo, good morning man. Tamiyo niya ng Aldo family kuno kag Tibay. Dudong sa Bantayan Island, Cebu. Mayong buntag ninyo dira. Kay Rita Alesna Burgos, good morning man from Kawayan. May aga sa tala niya taga Banwasang Kawayan. May nanda nga pagpamati sa inyo. Kay Mike Jan sa Moldeseva, good morning. Monitor ko diri subong sa Moises Padilla. Salamat gid. Mabuhay. Si Kagawad Milagros Cesar Alit, good morning sa imo Kagawad. Kag happy weekend. Happy weekend, no? Sakay si Kagawad imbong wala no? Tulugan guro kay kanami sang weather Yes, basi natugnawan. Oo. Si Kagawad Melchor Baroca Rumbinas mandira sa may Banwa sang Hinubaan. Good morning mandira sa imo kag morning da sa mga tawag na Hinubanons, no? Yes. Nga nagamonitor Kag paagi birthday sa pala subong ni Action Boy, Ray Flores Barrioga. Ay birthday Birthday gali pus lang sa no. Happy birthday lang dra kay Ray Flores Barrioga abaw. Pa quiet pa siya tani Action Boy. Ara mo kay nakita tagid. Nga birthday niya gali. Tiway kita na Uy, ari siya? Ara si Gawad. Yes, Kagawad. Imbong Jucampo. Morning. Donis Palibak. Lupo, morning man sa relocation site dira sa Araw relocation site. Standby na sa mga balita national. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpahayag sang Department of Agriculture
nga ginapangitaan na sang solusyon ang pagsaka sang presyo sang pula nga Bombay sa pungsod. Suno kay Christine Evangelista, spokesperson sa DA, plano sang gobyerno nga direkta nga magbakal sa mga producers kag iniibaligya pagi sa kadiwa. Ginalantaw sang DA nga karon nga bulan mayara sang ani ang mga mangunguma. Sang Nobyembre 29, ginpahag sang DA nga ila ginatutukan ang pagsaka sang presyo sang red onion nga naglambot na sa 300 pesos kada kilo. Suno kay Evangelista, nagapakigangot ang DA sa Bureau of Plant Industry para may baluan ang rason sa pagsaka kag kung may shortage sa supply. Ginpatag ni Evangelista sa pag-ani sang red onion, ginabaligya ini sa mga mangunguma sa traders kag ini ang ginabutang sa cold storage facilities. Suno sa opisyal, ang traders ang nagadesisyon kung saan na ipagwa ang pula nga Bombay sa merkado. Ginpahayag sa LTO nga masobra 11 milyones ka motorcycle license plates ka 92 mil naman ka mga driver's licenses iga-produce kag ila-iga issue. Suno kay LTO Chief Assistant Secretary Jose Arturo Togade, pila sa marason sa backlog sa pag-imprinta sa mga driver's license amo ang depektibo nga laser engraving machines nga nakitaan sa pila ka mga district kag extension offices sa mga probinsya. Dugang pa ni Togade, yara sa ila ahensya ang diferensya bangod kulang sa mga nagakaigo nga stocks para matumod ang mga potential future breakdown sa mga equipment. Pahayag pa ni Togade, ila ginapaabot nga mga depektibo nga makinarya ang makayo antes ang Pebrero 1, 2023. Pahayag pa sang opisyal ang pending issuance ng driver's license card ang nakaapekto sa matalatapan sang LTO gani kinahanglan nga matagan una sang temporaryo nga malisensya sa papel ang mga motorista. Ginpanawagan naman ni House of Representatives Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan sa Malacanang nga magdesignar na sang permanente nga Health Secretary. Suno kay Libanan, ang DOH Secretary ang dapat madasig nga mapamoderno ang healthcare system sa pungsod kag mangin global medical hub kaangay sang Singapore. Dugang pa ni Libanan, ang Pilipinas ang mayara sang tanan nga assets nga kinanglanon kaangay sa mga doktor, mga nurses, medical technologists kag pharmacist para mangin international medical center para sa mga dumuluong nga pasyente nga nagapangita sang world-class healthcare. Si Libanan ang may degree sa medical technology kag isa ka abogado. Ginehemplo ni Libanan nga dapat maghandom ang Pilipinas kaangay sang Singapore nga nakabaton sa masobra 160,000 ka foreign patients kag nagpaidalom sang masobra 70 ka naglain-lain nga medical treatment sa kada tuig. Sa nabalawaan, halin nga nagpungko si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa posisyon, wala pa ini sa may napilian nga Health Secretary. Ang DOH karon ang ginapamunuan ni Undersecretary Maria Rosario Vergere bilang officer in charge. Nagsuwestyon ang isa ka health experts ang annual o kon biannual vaccination bilang posible nga opsyon para mapabili ng proteksyon batok sa mas makalalaton nga COVID-19 variants. Sa public briefing, ginpathag ni infectious disease expert Dr. Rontgin Solante nga ang immunity halin sa bakuna ang naganubo pagkatapos sang 6 tubtub 8 ka bulan. Suno kay Solante, tubtub nga mayara sa COVID-19 case sa pungsod, may posibilidad nga magsaka ang kaso rason nga kinahanglan ang padanyong proteksyon batok sa balatian agud malikawan ang mutation sang mas lala nga kaso. Sa records ng DOH, 73.7 milyones ka mga Pinoy ang fully vaccinated kontra COVID-19 samtang 21 milyones ang nakabato na sang booster shots. Ginanunsyo naman sa Korte Suprema nga patagyunon sa bulan sa Setyembre ang 2023 bar examinations. Sunod sa Korte Suprema, ang temprano nga pagpatigayon sang bar examinations ang magaresulta sa temprano nga pagpagawa sang resulta kag makaumpisa na ang mga makapasar sa pagpractice sang abogasiya sa Disyembre 2023. Ang examinations ang mag-cover sa 6 ka core subjects kag 2 ka subjects ang pagkakuhaon sa kada examination day. Sunod sa Korte Suprema, ang examination ang pagalakipan sang 20 ka straightforward entry-level questions paagi sa essay type form. Masobra 9,000 ka mga bar examinees ang nagkuha sang 2022 bar examinations sang nagligad naman iya nga Nobyembre. Ginpahayag naman ni House Appropriations Panel Senior Vice Chairperson Stella Kimbo nga 150 bilyones pesos ang initial nga pondo sa ginaduso nga Maharlika Wealth Fund Bill sa tuyo nga mapadako ang pondo gikan sa state-run financial institutions paagi sa investment. Ini ang ginanunsyo ni Kimbo isa kadlaw matapos saging kakas sa nga mga authors ang hagna sa Kongreso ang GSIS kag SSS sa pagkuhaan sang pondo. Ang MWF Bill ang pagapondohan halin sa Land Bank of the Philippines nga mayara sang 50 bilyones
pesos, Development Bank of the Philippines nga mayroon sang 25 bilyones pesos, kag dividends profits ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Una na nga ginaduso ang 250 bilyones pesos nga pondo para sa hagna pero ginaulan sa pakamalaot sa mga GSIS kag SSS members, economists kag grupo sang negosyante matapos nga nalakip sa unang nga plano ang pagkuha sang pondo halin sa GSIS kag SSS. Nagalaom naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga hindi na magresulta sa recession sa Pilipinas. Ang marasig nga pagsaka sang presyo sang balaklon tungod ng dubo man ang kakulang sang trabaho sa pungsod. Naibaluan nga sang Martes, nagwa ang balita nga naglambot na sa 8% ang inflation rate sa Pilipinas, ang among pinakamataas sa masubra 14 katuig nga nakaligad. Kadungan inis ang pagsadsad man sang unemployment rate sa 4.5%, ang pinakamanubo sa sulod sang 17 anyos. Suno kay Presidente Marcos, bisan paano kumpiyansa siya nga hindi maka-eksperyensya ang Pilipinas sang resesyon tungod tama kanubo sang unemployment rate. Duha pa sang presidente nga sa pagsugod sang iya administrasyon, ginambala na unahon gid ang trabaho. Ginapabugal man ni Presidente Marcos ang pagnubo sang unemployment rate bisan nga nagnubo gid man ang aktual nga kadamuon sa mga tao nga wala sang obra sa Oktubre sa 47.11 milyones. Bagay nga nagjutay gid man ikumparar sa 47.38 milyones sang Hulyo. Nadugangan man sang 130,000 ang kadamuon sang Filipino nga nagapangita sang dugang nga oras sa obra kon underemployed para mapasaka ang kita sa piyak sang pagsaka sang presyo sa mabalaklon sa kadamuon nga 6.67 milyones. Nag-react ang National Center for Commuter Safety and Protection sa iligal nga pagpatong sa Grab sa surge fee sa pletehan sa mga pasahero sa Transport Network Vehicle Service o kon TNVS. Sudo kay Elvira Medina, founding chairperson sa nga grupo, iligal ang tikang sa Grab angot sa pagpasaka sa balayran sa mga pasahero sa TVNS tungod sa pagpatong sang surge fee sa ila pletehan. Dugang pa ni Medina, matawag nga iligal ang ginhimo sang Grab tungod wala pa sang permit nga ginhatag ang LTFRB o kung sino mang otoridad nga nagapasugot nga pagpatong sang surge fee sa pletehan. Ang 2 ka pesos ang sukton lang kon rush hour o gali ang nagakatabo bisan hindi rush hour ginadugang na sa pasahero ang surge fee. Angot sininanawagan si Medina sa LTFRB nga aksyonan gilayon ang isyu nga ini kaga pa eksplikarahon ang Grab kun nga ginapato ang surge fee sa pletehan sa mga TNVS commuters nga wala sang panugot sa ahensya angot diri. Natala na ang apirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang proposed 5.268 trillion pesos nga national budget para sa 2023 pagkatapos ng biyahe halin sa Belgium sa masunod nga semana. Sunod kay House Speaker Martin Romualdez, na-ratify na nila sa bicameral report sa Kamara ang national budget sa din nakahanda na para sa pirma sa presidente sa iyang pagbalik gikan sa Brussels, Belgium. Naibaluan, magapadulong si Marcos sa Brussels, Belgium halin Disyembre 11 to 15 para sa Association of Southeast Asian Nations European Union Summit. Ginpahayag naman sa Department of Interior and Local Government o DILG nga naglawot na sa 9.9 bilyones pesos ang balor sa illegal nga droga ang na-recover sa sulod sang 5 ka bulan sa idalom sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginreport man sa DILG ang 24,159 ka drug-related arrests alin na Hulyo 1 tungtong November 24, 2022. Sunod kay Interior Secretary Benhur Abalos, dayon ang drug wars ng Marcos administration nga ginumpisahan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa diin parehas ang kabaskog sa kampanya. Una na nga nagpasalig si Marcos nga padayunon ang drug war pero magatutok sa prevention kag rehabilitation. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takna nga las 7. Ang detalye sa balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, umalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga Okay, morning dra kay Christine Minyas Villalobos, kay Eric Sumpay. Morning man, Teresita Batik-Batik Suela. Good morning man kuno si Abana nga nagapangapi samtang naga-monitor. Sino Good ba? morning. Sino yung Bana ni Teresita man? Naman. Hindi kayo wala butang. Wala mabutang. Kay Michael John Season, good morning kuno ihada Dorel. Good morning, Paabuta lang Maninoy. ang imo nga Paskwa. Kay Antes Saan ako, no? matapos ang ining bulan. ay, amo ng Mayo da. Oo. From Chateau Elisee, Paranaque. Yes. MJ Season. Kung magpadala ko sa imo Pasko, sa coupon ko na lang na si Action Boy. Ate, okay. Ate Mayo, salamat din. Salamat. Kaya, kung hindi siya dahil pag sa kupon, kisaga kumud-kumud na siya. No? Good Gasunggod. Gasunggod na siya. Galain buot. Kaya kiwi, ginasungad niya ang masunggod. Alain ko rin, Si John Rodolph Kadagat Garcia, morning man, sa barangay Bagunawa, San Enrique. Good morning. Ara gyapon si Donis Lupo. Donis yung ngalan niya, no? Grabe, no? Hindi Dennis, yung mga Hindi, kundi Donis niya. Kapi-kapita sa kay Jason kag Memen. Bango na Jojo. Jojo, bango na da. Ambal ni Donish. Donish na yun. Donish na ni Gulpiaw. Lupo, no? Sige. Kag sa aton dira nga mga si Leo Talaban bala, good morning dira sa may Manghanoy, sa may La Castellana. No? Good morning. Si sa kapihan tadi Chona, good morning man. Dawad as lakad to guro ni Kagawad Imbong ay. O kun ara man da, no? Tugnaw da na pangape. Correct. Gloria Moscosa Flores, good morning man. Kag dira sa La Carlota bala, good morning kay Erlinda May Solaco. Kag ginatamyaw niya man si Evelyn Sola sang La Carlota City, no? Maayong aga dira sa inyo. Kag karon nga adlaw liwata, reminder lang, 16 days to go na lang kita before sang Christmas, no? So hingagaw na maka-action na, no? Yes. Daw ka iwat sa mga Christmas party subong, no? Sa una daw halos adlaw may Christmas party nga ginakadto. Subong ka Kasubo lang iwat. balahaw. Ha? Kasubo lang balahaw. Daw kasubo lang galing kay Kag do wala gid sa may Oo, do. naga-gift giving. Charot lang. Sige. Kay Inday Basta Plaza. ka naka-gift giving na kamo. Ka-gift giving na kami sa among mga clients sa Parallel Provision. Oo. Swerte, no? Ka-gift giving sa, I think, karon nga adlaw may ara man gani sa Murcia. Kamo mangyaba. So, kami- pagaling kay, alang-alang ka. Alang-alang ko. Supposedly, ato man ko to, galing alang-alang ko.
So, sila na Kay, lang may Christmas party gani. may mag-give din May mag-give ka rin Christmas party gani karon to alang-alang Correct, gid, ha? correct. Si Arnel kag edit sa Araw Relocation Site. Niya mate siya ta. Ay, Ay, mga prano pa siya. ba? Shot Prano kape, ba? guro ay. Kay classmate Komanda Edwin Escopel sa Cabuyao, Laguna. Good morning, man. Oh? Di preparado ka na karon ya? Ay, tama naka-blue na ko gani. Ikaw yung naka-green kayo ang botsi mo. Di Christmas sa color man eh. Ako na. Ay, hindi mo gani. Kasi mabasa ka rin ng Maya. Yung Ah? mabasa ka rin ng Maya. Guro yung mo ginasuportahan na eh. Maya. Ay, Maya. Maya na nasubong bay. Oo. Sila lang to anay ni Mila alito Doon ka mo lang to anay Mila, no? Kaya lang alang May yung karon eh. importante. Sunday lang tayo kita nay. Lakad ba anto droga no something. Aksyon! Balita 34. Kag sa detalye, Balita International, nagpaandam si Russian President Vladimir Putin nga nagalala pa ang nuclear war. Suno pa dre, hindi pa sila mo sinakaakig kay hindi pa sila ang magauna sa paggamit sa among armas. Sa iyang speech sa tuigan nga Human Rights Council sa Russia, ginpahayag sini nga madugay pa antes nga dalay nga matapos ang away batok sa Ukraine. Una na ginpabugal ni Putin nga mayara sa mga bag-o nga nuclear arm ang Russia nga sarang tupungan ang anuman nga pungsod. Sa balita naman negosyo, ang unang digital bank sang pungsod nga among Overseas Filipino Bank sang Land Bank of the Philippines magalansar sang online dollar account opening facility agud nga mga Filipino abroad maka-save ka maka-invest sa ilang nga dollars. Ginpahayag ni Overseas Filipino Bank President Laila Martin nga ginatuyo nila ang paglansar antes ang pagtakop sini nga tuig. Ang account opening paagi sa digital bank ang mangin purely online. Ang OF Bank nagpahag nga mayara nga 114% nga growth sa account opening samtang ang total volume sa transactions nagdangat sa halos 10 bilyones sang 2022 nga nagalakip sang pagsulod sang remittances deposit sumungman InstaPay. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 32 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 84 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 11 centimos. Kag sa ato naman yung balita entertainment, Action Boy, kasubo kay sa next year bala, hindi madayon ang mga concerts ni Celine Dion. Kin-cancel niya na Action Boy bungod sa pinasahi nga balatian nga iya sinigina experience. So dito, So hindi maka-go on ang your heart? yeah, hindi maka-go on Action Boy. So sad kinakita mo, di ba si Celine Dion na ang gabi na kaniwang subong, no? Oo, correct. No, di ba? Hindi si Mariah Carey? Celine Dion man, Celine Dion man mo man, no? So, amo na. Ano na sa may isa na kwan, ako dado pareho kay Snooki sa unang blatian, daw mo na hindi ka ang kamang kay pagkaon mo Celine na. Action Boy, nag-experience siya kuno sang pinasay nga blatian niya ginatawag do ka neurological disorder kuno nga naga-apekto sa iyang pagkanta. Okay. So ginakabig ni kuno Action Boy, pinasahi gid man siya kay ginakabig ni kuno nga 1 in a million mong Oh, grabe, no? Grabe, 1 in a no? million, siya gid ya. siya gid ya. No. So, amo na nag-experience siya kuno Action Boy sang do pagpalaminhod bala sang iya nga mga musculo, bala mga muscles bala sa sulod Action Boy. Kaya mo nakisa hindi siya makalakat, hindi siya makatindog kag do budlayan gid siya magkanta. So nag-decide ini nga i-cancel nilang iyang concert sa 2023. Okay, Subong. ipa-refund ko lang yung akong ticket. Oh, tipa refund okay na. Pero pwede mamadayon ka lang yan sa Europe. Sa Europe mo yung concert. Okay. Oh. Ang ticket ko lang sa concert. Okay. Balita sa sports. Ginpangiwala sang Portuguese Football Federation nga nagpaanda ang ila star player nga si Cristiano Ronaldo nga ini ang magalayas na kag hindi na maghampang sa nagapadayon nga FIFA World Cup nga ginapatigan karon sa Qatar sunod sa team nga wala sa kamaturan ang naglapta nga balita sa paandam sa ila team captain. Sa kada adlaw nagahimo sa pinasahi nga track record si Ronaldo bilang serbisyo man sa team sang ilang nga pungsod. Madumduman nga wala masyado gingamit ang 37 anyos si Ronaldo sang ginpierde nila ang Switzerland sa score nga 6-1 kag ni siya ang ginbusla ni Goncalo Ramos.
Sa update sampang, mag-enkontra na ang Croatia kag Brazil karon na alas 11 sa gabi oras diri sa Pilipinas para sa unang quarterfinal match. Samtang ginapanginulahan man si Heidelin Diaz matapos nagdaog sa gold medal sa snatch 93 kilograms, clean and jerk 114 kilograms, kang may kabugusan nga 207 kag sa women's 55 kilograms sa 2022 World Weightlifting Championships sa Bogota, Colombia. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Ang aton balita espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Morning na dira kay Ronald Torreno, asa ka Magalion Cadre. Kagka Remeyas Torreno and family, no? Good morning sa inyo. Narcisa de los Santos. Kay art pa sa karon niya mapatamyaw. Duga na sa action art no? Ang Fetiza, good line na magtamyaw ta ba sibla kung hindi niya para sa aton, di ba? Na para sa kaya action art na karon niya. Advance happy birthday kuno kay Buki, Bad Team. Okay. Kasi timbad na. Basi, wala how. Alfie Tisa, good morning. Just joined. Ay, so, join always Okay? Rizal Balsimo, good morning ko Ma'am Darrell. Good morning. Kala, nakadaw sa atong sang version sa aton yung name. Yeah. Pero okay lang. Kasi na gano'n lang. Ang imong gingalan, damo yung version niya. May mga action Durin. Duril. Duril. Darrell. Sige lang. Actually, Dorilyn. It's like Dorilyn. Si Migo, tarot sila ibang lista daw ipakita. Gani. Naulanan ko ro. Okay ka, unulan daan. Ahay. Balo ka, wala sa kagawang gulan, kaya ka tunaw na sa Alay, sa'yo katunaw. Juvie Munares, good morning man dira sa imo. Kag dira sa kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning. Kag sa kay Cielo Billones Arevalo. Ang ilang anak, Ixel Faye. Yes, good morning, Axel Faye. Kay Kumare, Kumanda Virgil Ligaspi Coloso. Good morning, man. Uy, kag why no, mga 1 month na lang gali ang kuano? Ang wedding day ni Ihada Tubiko Kashmir. Oo ba, lapit na lang gid ba? Lapit na lang ba? Way pa kasupot-supot maninoy ba? Supot na dahil maninoy, mahuya ka man. Kadugay na sila ang preparasyon. Dapat miyara ka ginay. Dapat bongga ginay mo. Abaw. Feeling ko sash ginay mo sa ano. Sash? Sa, magkano na bala, mag-in na bala sa ano. Imo yung sash ginay. Sa kasal na siya sasaw? Pwede mo na. Depende siya. Actually, ginay mo na nila sa auction boy. Di ba usually, ginasibit gina sa bayo, sa bride ka groom. Ginay mo na nila subong may sash na. Kaya para hapos magkwa. Correct. Ernesto de la Rosa dira sa Saudi Arabia. Standby na sa mga balita kung sa atong balita espesyal. The Morning Edition. Balita espesyal! Alright! Energy and energy! Happy Friday! Dahil mamimorize na ang lagi mo energy kung Friday. Medyo ka. Subong ganigin tsaktuhan ko lang. Kaya do manugbaton, 13th month, wala nga pang energy. Wala. Correct. Manugbaton. Kala, indoors. Sige. Happy birthday ha, liwat kay Ray Flores Barrioga. Yes, happy birthday, amigo Ray Flores Barrioga, no? Why saya, no? Hindi sila kadungan ni Rochelle. Ambod gani ngan hindi sila kadungan man. Dungan na lang blaka mo. Dahil lang bata nyo. Alas 12 man sang udto, action boy. Ginsaylo ta na. Ay, sorry ha, wala ta ka rin po. Tamo tani, nagkapaganto ko tani, manong tapos na. Nagpuruli na sila. So, ginsaylo, naka para mas early sila makapuli. Correct. Oo. Timayo
Alas 12? Ay na. Sige lang. Reklamo siya. Hindi kami ara man kung Ami schedule ara sa ka mga adlaw mo. Hala, ti ano ni mo ya aga man. Sige lang. Kung aalang imo lawas, sanay ka naman Noon time man eh. Sige lang kay... Apas-apas ka lang to sa Dagan-daganon ko lang na. Klase sa lagad-lagad. Okay, para may-exercise. Ay, namian ko na. Likot to sa punta tayo. Laganong, lagasta sa lakson. Hindi ayaw magdiwal-dila o pagkabos sa lakson. Sakto lang i-apply lang. Si Maninoy Michael gani, season. Wala lagi siya kuno choice, mga haplas na lagi siya kuno Sang lana. sang lana ko. Ay, kala. Pero na say hindi matabuan, no? Gani man. Amo na natin chimpong dalo niya ang gift niya para sa imo. Gani man. Yung managulog nilikawan niya, matsyag ko. Okay, sa pamilya Benitez sa Barangay Panukoy. JR, morning da sa imo, ano? Yes, Sige. So, sa aton balita Si special. Julius, Action Boy. si Julius Ayungon, anayo. Pag-greet sa duwa ka Eloisa, Nanay Daping, kag Nay Silya sa Barangay RS Villa Carlota, nga naga-celebrate sa ila birthday karon nga adlaw. Oy! Happy birthday! Happy birthday, Nanay Daping, kag Nay Silya, dira sa Barangay RS Villa Carlota City. Happy birthday. Halin kay Julius Ayungon. Dungan sila birthday, pero hindi sila kapid. Hindi ko Hindi, guro, ano? Daping kag Silya eh. Oo, alangan dapong ang isa. Happy birthday, Landara. Dapat niya kung kapit nila, isa si Nanay Daping, isa si Nanay Daping-ping. Kasabot sa duping-ping. Sige good morning, Landara. No? Si Happy Ada ko, birthday. Jocelyn Song, comedian, ako gani kasakit man ang hawak kag luku-lukuan maninoy boy. Uy, hala. Edad inaihada. Delikado sinamong. Luku-lukuan, di na luku-lukuan. Ang dream mo, ho? Sa likod sang Sa likod sa yung mga tuhod? joints, oo. Daw Okay, mo na, okay, diba? okay. Muna luku-lukuan. Oo, not sure lang ko ha, pero daw mo na. Dumduman ko na sang gamay. Kung yung luku-lukuan mo luguri na. Sorry, ate, ako gina. Ikaw mo man? Wala ko yun. Ikaw na guri. Wala. Idali, kagidyan no. So, diri na kita sa aton balita special. Inyo ni kagapon ni Action Nida, Action Boy, aton niya padayunon. Ini madapat mo mas mahangpan pag edad mo 30 anyos pasaka. Yan, puwerte, no? Dapat, ini mensindihan. So, Sindihan mo na kay manag 32 ka na. Ang bali Action Nida, yun yung may sindihan na ni Action Doral, kaya manag 32 na saya. Sige, yakit din. Manog 35 ka na pala. Sige, yagin natin naman ang Eden mula sa Siya kita nang lain no nang. Sige. So, ang kasugpon, ano ba daw kabanata? Ang kasugpon, Action Boy, ari number 6, you're at peace kuno with yourself when you mind your own business. Correct. Oo. Kaya hindi ka na dapat magpaka-stress pa ya sa problema sang iban. Oo, kaya Or ang problema bala sa ibang nga tao, bala kaya problema nilang problema sang iban. Hindi na problemahan ilaya, ila na ya. No? Oh. Si actually, no, si Kagawad very inchindi, naging niya kay times 2 ka na kami. Kalain. Kung ma-approve to kay ginaduso ni Senator Revilla nga 56 ang senior citizen. May 20% ako. Kung sabi sa'yo pa, hagbay ra ka. Isang nagligad pa, no? Sige, kalain din. Iba ka ba kain? Nakaranda na mabalita mo. Kaya may event ka wala. Kasabad So, kay Tita Eden. Manang. So, next Action Boy, ensure you take good care of yourself. If anything happens to you, the world will move on. Diba? Correct. So, dapat halungan mo, mo May mga tao bala. vitamins. Amo pag nag-iban nga hindi ko masawaan sa iban nga tao bala. Nga butan tabi kinabatsyag sila. May mga blatian sila. Daw po problemahon nilang iban niya. Ang mga tao. Ibang nga tao. Kinanglan niya yung imo na lawas, imo na yang tipanon. Kay bisan magmasakit ka daw, bisan maanon tabo ta sa imo ya. Ang kalibutan masigilan na yun. Pagdayon lang. So, ara na sa imo yang pag imo na yang kung imo na yang kargahon, imo na bagahon. Kung ano ang sitwasyon sa imo nga health. Hindi kay kung maglain ang health mo daya. Ala ka to ang nami panglain pa na double action doors. Ala ka to sang abusar sang hubin ka pa. No, hala ka sa abusar, hala ka sang pulaw, hala ka sang inom, hala ka sa kung ano imo mo da magpalain sa lawas mo. Pag lain lawas mo, da iba niya problemahon mo. Correct. Iba niya tao pa problemahon mo. Kag kung madedso ka pagid, kag wala kaya imo ya sang life plan to ya, or ano man ang plan, sila pa na mabaka-baka pangita. No?
ilan nga tao pa problemahon mo, kaya kung hindi sila makabulig si imo ya, daw basulon mo pa sila. Na. Inano na yaman? Ito ginapabayaan, yun na lang yun kuya. Ay ko. Nga sa una, sang nag-enjoy ka sang life mo. Ginupod mo ko? Ay, klaro. Kung di upod, makaw tayo subong. Upod na sumong. Hindi la. Tani ginupod mo ko sa una, kundi upod na tani subong. Ay, klaro. Sama na black Amo na sila nila kung sa kalipayan gani, bilin kaya. Pero kung sa problema, ara ka. Ara ka. Ay, kasubo mo naman. Although white namang inadula na lang magusto magbulig, okay lang na ya. wala na yung problema. Pero hindi mo ipagbasulon. Wala lang basulay. Yan daw siya pa yung may sala, yang masakit ka. Correct. Amo na bala dapat, ikaw ang responsable sa imo kaugalingon. Correct. So, sa mo pa lang na, take care of yourself. Okay, para nga hindi ka na kinanglan nga paproblemahon mong ibang nga tao. Okay? So, next action boy, not everyone has the same heart and mind as you do, kuno. So, focus on yourself, work hard to get better every day. Kaya yung iba niya daw gusto lang kung anong iya gusto, muntong gusto niya man. Kung ano ang iya yang amo na bla kung anong gusto muon niya man to sa umuon man to sa isa. Lain na iya. Lain ang heart mo ya, lain man ang imo nga mind. Itong heart ya, lain man ang heart sa isa to. Lain na ya, kung lain ang heart mo, kaglain ang mind mo. No? Kabudlay, maganda. Kabudlay na ya. Hindi magsanto. No? Correct. Okay, so next action boy, if you don't work to build your own dream, kuno, someone will hire you to help build theirs. Ano na siya? Liwat? No? If you don't work to build your own dream, someone will hire you to help build theirs. Okay. Okay. Kaya na siya. Ano ka? Nabalang daw, why ka balaya sang ambisyon? Why kaya ga ubra para nga daw lambot mong dream mo? Yes. Amo ni siya action boy ginatawag bala nga. Amo ni guro ang part bala sang business over work. 'Di ba? Ang iba niya mas ginapili lang mag-business mo sa magtrabaho. Kasi syempre gina-build nila ila kaugalingon, gina-build nila ang ilang empire. Tapos ikaw ya kung wala kaya sang gana sa business Nya mo ubra lang kuya. Na ubra lang kuya. Ti ikaw ang gaga Ga ubra sa ila para nga malambot sa to iya nga. Para ma-achieve nilang ilang handsome sa life. Correct? So, next section boy, free yourself from society's advice ko, no? Kaya most of them have no idea of what they're doing. So, ang iba na yaman na sila siling bala action boy nga. Ara balang wala pa sila bala, kumbaga wala pa nag-mature sa life bala hao. Ikaw man niya si kamandaya ka, grupod sila, no ano, kamanda sa ila. Ara balang mag-advise mo, bala nga daw wala mong kaya manilabutan sa kabuhay mo, advice ko pa sa akon. Na mag-advise ka bala sa mag-asawa, bala nga para hindi sila mabulagay, ikaw gani, bulag ka mas bana mo. Gani. Meron na mo. Kurti sa pa-advise mag-advise. Sa mag-asawa nga nag-aaway para hindi magbulagay. Pusa gani bulag mas bana ya. Tanong ko mo dabi. Nga advice. Diba? Sa baka budlay. Laban ka kita sa bulag. Kalain. So, next action boy, you can never learn anything by being told, kuno. So, you have to find out to yourself. Correct. For yourself. Learn by yourself. Kaya kung ginambalan ka lang kisa, wala sa imo bungog mo. Masano pa bla? Wala sa bungog mo. Pero kung ikaw na mag-experience siya, dito na tuod, yun manggali. No? Kabudlay, manggali, mga buhi. Nga nag-aisahan nun. Ay, kalain. Para sa isa ka, budlay mga buhi. Pero sa isa bla nga, nya pagkantuon ko di ang akon nga mga friends bala kay may dress la mga dinner nya di mo sila panya puno nya way takahimos galinaptang balayta nya way pa ko ka bakal sa pagkaon so hindi man ta kaluto sa pagkaon nga mayo nya tinga dalon mo gid sila nya para makita na kunong pangabuhi sa may asawa nya para makita nila kung ano kaya nya malo ka tanan to sila no kalaslo na para makita na kunong matabo sila kung makasal sila. Like gulpi pagkatras. Nayang mo gulin eh. Nayang mo gulin. Kaya kung pili mo nga pangabuhi. Kag kung sino ang ginpili mo nga maupod sa kabuhi, panindigan mo ginaya. Dalot. Ina ya doors. Diba? So, kay Mara to Action Boy, makikita ko nga post sa Facebook Action Boy. Na man to yaman nga
ano siya, action boy, birthday sa iyang girlfriend. So, gin-surprise iyang girlfriend together with family sa iyang girlfriend, family niya, ano siya mong, only Solo. child lang siya balaw. Di pagabot sa iyang girlfriend, lipay-lipay siya. Happy kay, siyempre, gin-surprise siya, tapos gingaan siya sa iyang favorite nga bouquet, amna balaw. Tapos, nakaistoryahanin mas lang ko sa iya girlfriend nga daw ma-settle down na sila bala. Oo. So pag celebrate na sang birthday niya, mga friends nila, mga kung sino pa da, nag-propose siya, action boy. During that time. Oo. Pag-propose niya, ay nagsiling ang babae no. Ay, Sabi ko nakasturaan na sila. Takluban siya kuno sang kalibutan. Kabalo ka anong rason? Nag-no siya, action boy, kaya wala ako no professional photographer kag videographer nga sa palibot. Nagkuha sang iya nga Ako na, may sulok-sulok ko na. proposal. Doon ka na, may sulok-sulok ko na. Tiyo mo na nga, tapos nag-no lang siya, tapos naglakat siya kuno dayon. Tanay tao ka niya Leo Vision. Karon. Ako to, action boy, tinahuyan siya Nahuyan siya sa iya family. Kaya harap pa, gindalay gini yung mama kag papa mo. Dito ka special pa to taning nga proposal lang iya. Oo, tapos nanawag ko no pagka after na sa party, nanawag ang iyang girlfriend sa iya. Wala man lang ko na nag-sorry. Kaya naghambal pa naman ko siya nga nag-no ka. Hambiya kayo wala, videographer, kag photographer. Tapos ambaya nga, hindi ko yung daan gusto. Yung nga ako niya mag-propose bala sa iya, bala nang simple lang. Hindi siya kuno namin. Di pwede ka propose liwat ng between January kag June. Ginabuya ko na. Pero dapat, kung may photographer, videographer, ambaya, I need to rethink this relationship. Ginhang niya dahil. Correct. So, na, di ba? At least action boy, at least nag-no to ang babae to. Kahit syempre dugin spare siya ni Lord bala sa posible pamatabo sa ulihi. Nga mo pa lang to gani, nga wala sang videographer kag photographer. Nag-no siya. May yes ako no tani action boy mo sila ba sa nobya. May yes ko tani, giling kay wala videographer kag Ay ka namin, no? Kung nakasulok-sulokon ko to siya. Adi ba, nakakuan man. Kadison ko to siya. No kay mo yaman. Di wala yan nakadis, kay ulihin na, naglakat na, wala nagambal sang reason. Bali pag no yan, naglakat siya dayon. Pero tigili ka kwan, pero tigili ka mahilig sa ka... Kaya ang gin ko, ay lang iya kasi, lang mo nga ma-picture kag ma-video. Ti gusto sang iya ko na yung girlfriend niya. Professional gid ya. Gusto yung Leo Vision. Sir ga relate gid yung makadto ko no. Kasabad mo na yaman no. Sige. Okay. Last action boy. You shouldn't take advice from people who are not where you want to be in life. Ay, syempre, paano mo ni mabala ng mga tao nga ano man? Basta mo lang sa simple sila, nung pili ka lang sa mga tao ga-advise sa imo. Tanaw mo mga tao ga-advise sa imo, nga ang ilaman bala nga nang ang plano nila para sa imo do para sa kayuhan mo man bla. Yan, correct. Di ba? Para sa kayuhan mo man, no? Sige, Zamil Latifa. Kag batyagan mo gina action boy akong tao nga wala gid man care bala sa imo. Batyagan mo gina iya. Kag kay Josefina Locsin Generato, good morning mandira sa imo. Okay. Mga ka-aksyon ninyo mamatiyan na aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!